Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato ng panguna ng mga pangulong dinaran sa mga balita lokal. Mga resort sa Negros Occidental magasira Hunyo 24 kag Hunyo 25. EOC talakayon na nagasaka ang COVID-19 transmission sa prisuhan upod ang BJMP. Sa balita nasyonal, non-essential trips sa mga senior citizens nga nakakompleto sa COVID-19 vaccine, ginatugutan na nga makagawa. Panawagan nga peace talk sa tunga sang gobyerno kag CPP ginbasura sang OPAP. Maayong aga Bacolod, may aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Hunyo 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang suni. Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning, Action Eden. Happy Independence Day to me and to you and to everyone. Ayaw mo na. Ayaw mo na mag-greetings ka. 123rd Independence Day, Action Yes, Boy. 123rd kang aton independence. Aton nga na angkon in June 12, 1898. Yes. Am I right? Am I right or am I Perfect. right? Hindi man. You are right. Sige, alam tada, naya kay may ginaproseso pa ko di. Ati sige. But anyway, sa tanan, dumdumo natin ini nga adlaw ang pag-aangko naton sa kailwayan o independence. Kag pasalamat naton sa aton nga mga isigka Pilipino nga naghalad sa ila kabuhi para lang maangko naton ang aton nga kahilwayan, no? So happy Independence Day sa aton nga tanan, no? Good morning dira Alex Montesa. Good morning sa imo kag kay Suzette Alunan. Happy Saturday to all. Maria Luisa Luing Melos. Good morning Good sa imo, morning, Luing. ma'am. Kag kay Teacher Romela Revelo. Ilustre Revelo, no? Sa kay Martin Aliling.
Kay classmate ko, Virgil Legaspi Coloso, may agaman sa imo dira. Yes, kag sa bata, nga teacher ko, Teacher Kashmir. Ay, bata Good yan morning. nagali, ka nagligad yung greet yan na di. Yes, Sa oo. bata Teacher yan gali. Kashmir, yes. Okay. Sa kay Christine Menias Villalobos, kag kay Ann Lobaton, from Aman, Jordan. Good morning dira sa imo, sa Aman, Jordan. Sa kay Rosalina Arellano Espadero, sa kay Teresa Linaha Cayaw. Good morning dira sa Bago City. April Orsavia dira sa Masbate. Good morning. Kag kay Daday Hilado. Sa kay ginagreet man ni Alex anday Ma'am Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo. Dugay ka ba ni si Dr. Matt sang kwan sang tong pakitong. Correct, lapit na lang. Kay gin-search sigid sa YouTube bala. Perfect. Kay gina-practice sigid kay mapakita isa sa iya nga abilidad, no? Yes. Sige, regards dira to my buddy, Dr. Matt Mayo, no? Kay Cory Vidaha, may agaman. Sa kay Jack Pinunggan, happy Saturday. Sa kay Mila Melyara Sapuli, Sapuli. May ay naspuntaw ay Mila Sapul, no? Sa pulang. Okay, balo ka ang mata ko ya kung isa daw dubli na mo, no? May dugang. Sige, kay Jel Gayo Butalon Senido. Good morning, man. Kay property ko no katahom Ay, ka lot. Eden ba? Action GM, lagos ang camera ko. Nami to. Perfect. Gagkatol ang ulo ni G. Lagos ang camera ko din. Balan. Mandam ka lang sa ladi angle mo ah. Perti ko no katahom kay Action Eden. Thank you so much, Ma'am Melo. Sa imo sininga mani. Mani, ay pa sila mata. Hindi namit yes ang mani ni Ma'am Melos. Correct. Kay Dada Hilado, good morning, Sir Boy. Kag Ma'am Eden. Ay, abi ko mama niya ko kay MOM. From Barangay Alihi, salamat gid. Ma'am Jinky Delagdon, good morning. Happy Independence Day sa tanan, yes. Yes. See you later sa kay Ma'am Jinky, no? Oo. Uy, may kapamati. Nakibot mo ko sa sunod ni Ma'am Jinky ba? Good morning da sa Sige, tanan good nga morning, taga-Alihi Brenda. at Alihis man silingan. Kay Aida Lunan, good morning. Leo ko biyo, duga mo ginaya kagahod ya. Gani man. No, Sige, perfect. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning man. Kay Andy Saludares, good morning. Action Boy, and Action Eden, kagwapa gid kay Action. Buyag. Dogin confirm gid ni Andy ang hambal ni Ma'am Luing, no? Yes. Talaka din ba? Good morning man kay Chona Cordero, of course. Sambal ni Ma'am Melos, Kylie Greet, iya ko no hinablo si Guard Gaudete, kag Marivic Gaudete, upod sila ko nasubong. Hapit ko daw. Oh, hi! Mahapit ni si Ma'am Melos. Charot lang. Kaya mahapit, paano? Ma'am, thank you so much. Ang tanig ka saka ka di ma'am, no? Kayo mapapicture ta. Go! Charot lang. Hambali Ma'am Jinky Delagdon. Good morning kano kay Mr. B-Boy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Monteza, of course. Kaya sa the rest of the EFC family. Homalamina, good morning man. Kay Lizelle Fernandez, good morning. Greet nila ko na si Renzo Roy Pulangko nga bag-ulang nakabugtaw. Good morning! Kay Sir Michael Jin Cesar, happy birthday ko no kay Manong Renan Pangantihon Carmona of Coronadal South Cotabato. Happy birthday to you! Perfect. Happy birthday, Manong Renan Pangatihon Carmona. Yes. Greetings from Sir Michael June Season. And of course, kay family ko no sa Barangay Pandanon DSB, thanks God kay negative ang result. Hambal ni Ma'am Jinky Delagdon. Yes. Praise God. Yes, sa Super L to mo, Super L, Barangay Super Pandanon L, DSB. Ma'am Chona Cordero, good morning man. Kay Russell Gomez, of course. May Stofago, good morning. Kay Shunshilwa, Ohai gozaimasu, Action Radio. At least nabas. Sagad sa imong mag-Japanese. Ay, of course. Nabasa ko to yung dahil niya.
See you soon kuno Action Boy or later. Hambal ni Ma'am Jinky. Later. May kuha kami karon, may meeting. Yes, meeting. Yes, in the Eden, your teacher Kashmir is watching. Hi, teacher Kashmir. Good morning. Okay, bata na sa Glen Virgil, eh. Ay, si Ma'am Luing ko na sa dalo. Ma'am, saka di, ma'am. Pasakaon pagid saya. Ang bali na ano mo ni nagdala na ko gani. Pasakaon pagid kaya. Kay Dorsas Magtulis Ginabo, mati kami di sa alihi. Salamat. Binong si Tenta, good morning man, and Ray Barrioga. Kay Juvie Monares, good morning man. Sally De Sousa, watching from some village, barangay din isa, some village, yan isa din, Estefania. Si amigo natin Phil Alonsagay, good morning man dira sa imo. Binong si Tenta, mayang aga dira, kumusta si Matiyay Encarnacion Amarante, panguhit, gini siya kuno kay Binong si Tenta, kadaga niya. Super kuhit. Okay na, i-open na da, kay lawag ko na. Correct. 5 years old na siya. Wow, thank you so much, Nanay. Ay, Ronald nanay ko. Elisario, kag Dorcas Magtulis Ginamo. Sige. Good morning. Good morning. Standby na mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Sa detalya na sa mga balita lokal. Magasira sa Hunyo 24 to 25 ang tanan nga resort sa Negros Occidental. Suno kay Governor Bong Lacson, ginkasugdan ni sang tanan nga alkalde sa Banwa kag syudad sa probinsya sa tuyo nga malimitahan ang pagtilipon sang tao. Patag sang gobernador, mabudlay nga i-control to 30% ang kapasidad sang kada resort sa mga adlaw. Rason nga ginpakamayo nga magsira ang tanan para wala sang problema sa posible paglaptas sang COVID-19. Sa Naman 1, Hunyo 24, ginadumdum ang kapestahan ni San Juan de Bautista kag naanda na sa mga tao magkadto sa mga baybay kag resorts para nga mag-saulog. Ginimitahan naman sa Emergency Operations Center Task Force sa mga pasyal sa Bureau of Jail Management and Penology nga mag-intra sa talakayan may angot sa nagasaka nga COVID-19 transmission sa mga persons deprived of liberty sa nagkalain-lain nga BJMP facilities. Nakareport ang EOC Contact Tracing Cluster sa 31 ka COVID-19 positive cases sa BJMP facilities. Sunod kay Jail Inspector Jude Ledesma, tiglawas ang BJMP Negros Occidental, sa 31 ka kaso, siyam ang sa Bacolod kag 22 naman ang nagikan sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa probinsya. Tungod sini ginengganyo sang EOC ang BJMP nga ipidalom sa swab test ng mga PDLs kag ipasiguro nga may mga negatibo lamang nga resulta sang RT-PCR test ang mabalik sa detention facilities. Yan pahay ni Vice Mayor Alcide Familiaran, chair sa Bacolod IATF, kinahanglan sang istriktong implementasyon sang protocol sagud mapunggan ang dugang nga transmission sa detention facilities. Naglambot na sa 54,106 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ang dugangan sa 707. May pinakamataas na rin ang probinsya sa Iloilo nga may 197, ginasundan sa siyudad sa Iloilo nga may 175, siyudad sa Bacolod 164, Capiz 63, Negros Occidental 60, Guimaras 24 kag Antique 22. Samtang 339 ang recoveries kag may dala na tanan nga kabilugan nga 42,409 kag napulo ang bag-o nga napatay kag ang kabilugan karon ang death toll nagdangat sa 1,274. Ang Western Visayas may 10,406 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa ibang pang balita lokal, naglabot naman sa 669 kilos o kontra 153,955 pesos nga balor sa mga ginadilian nga pork products ang na-intercept, ginsunog, kag ginpangbalik sa African Swine Fever Task Force umpisa Enero 1 tubtub Hunyo 3 sining tuig. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renate Decena, 24 oras nagabulus-bulos sa pagbantay ang 50 kakatapos ang ASF Task Force sa Bredco Port, Airport sa syudad sang San Carlos, Escalante, Cabancalan, kag Hinubaan. Dugang pa, isa-isa ginausisa ang mga shipment na gumalikawan nga maglaton sa mga baboy sa probinsya ang ASF. Sa piyak nga bahin, padayon sa gihapon nagapadala sang supply ang baboy sa ang Negros Occidental sa Luzon. Naibaloan nagligan nga bulan sang Mayo, nakaship sang 8,000 ka baboy ang Negros.
Ginatugyan na sa mga negosyante sa kapulisan ang pagsolbar sa kaso sa pinatianay kay ibang mga krimen nga nagaluntad sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon, padayon ang buligay kay suporta sa mga negosyante kag kapulisan. Dugang pa ang mga pulis magapabilin sa peace and order samtang sila nga mga negosyante amo nagapangita sang pamaagi nga mahatagan sang trabaho ang kapin 50% ka mga Bacolodnon nga nawad-an sang palangabuyan bangod sang pandemya. Suno kay Carbon, ila ginatiwaan nga magpadayon na ang pagkuha sa tao nga mga nagabakal akong maglibot ang kwarta para makabulig sa ekonomiya. Dugang pa kung wala na sa tao nga ginagutom kag tanan may trabaho kag may sufisyenteng income, mapahagan-hagan na ang krimen nga nagaluntad diri sa syudad. Katag na lang namon, anay na sa pulis, hindi na lang kami mag-intra kay very major. Ang luyag namon subong nga ang tao amat-amat na magwa. Kag ining taong gagagwa, makakita sila ubra, matagaan ang bra. Ang kabahin sa pahayag ni MBCCI President Frank Carbon. Sa katapusan nga balita lokal, ginapangabay naman sa pamilya Porras nga tutukan sa kapulisan agud matagan sa hustisya ang kamatayon ni John King Porras nga ginluthang sa Dalan Galo, Barangay 12, siyudad sa Bacolod, santong Huwebes ang gabi. Sunod kay Antonio Porras, Iloy sang biktima, nagapanglaba si John King sang may nagtawag siya mga alas 8 sang gabi, rason nga nagdali-dali nga maghimos kag naglakat apang wala na nangusisa ang Iloy kundi ini makadto. Dugang pa makaligad ang isa ka oras, ginsugo sang Iloy ang isa pa sini ka bata nga tawgan agud papuliyon ang biktima apang nakibot na lang sang pulis na ang nagsabat kag ginpabalo sila nga yara na sa ospital si John King. Ginako ni Antonia nga nagagamit sang illegal nga droga si John King apang wala sang ideya kun ini ang nagabaligya. Dugang patoy 2018 sang ginpatukhang ni Antonia si John King bangon sunod sa iya wala na nagapati kun sawayon. Non-essential trips sa mga senior citizens nga nakakompleto na sang COVID-19 vaccine ginatugutan na. Samtang panawagan nga peace talk sa tungasang gobyerno kag CPP ginbasura sang OPAP. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Alright! Daw kadamo! Doyawan lock do si guard sang padala ni Ma'am Luing ha? Ano na sa kasaka? Aging nga gawin sa kwan? Oo, gingagaw na siya sa Massa Carmelite. Sa Carmelite. Oo. Oo.
Idala kami sa imo prayers mo. Ano subungaw may Saturday. novena, hindi ko novena pa kay ang Carmelite ang ano nga adlaw na basta July 16 na siya mo ang fiesta sa Lady of Carmel, Mount Carmel. Perfect. No, July 16. I don't know kung kuan Pero siya. doon taga Saturday, doon naga-simba gid man Dasi, siya. kasi kung panata or ano pa tawag gani ng kung novena, may novena before sina mo pagaling kay 9 days man lang na kung novena, kung sinigang novena 9 days. Yes. Nueve mo. Novena. Amo na sang novena 9 Yes. days kay 9 mo. Kung pulo ya. Why na iya? Wala. Wala Sige. na, oo. Okay lang man na mangkot lang mangkot. Wala na gani. Good, Nagsapat good. na ako. Yes, thank you so much, Ma'am Luing. And of course, good morning, Danay, sa ako and ever beautiful Auntie Tita Mimi Martinez. Yes. Be hello, beautiful niece and Sir Boy. We are on the road listening to you. Where are you going, Auntie Mimi? I'm sure you're with Uncle Victor. Yes. Good Hello. morning to all of you. Hello to all my cousins Di there. lang nga state. Tampa, Florida. Florida. Yes, you take care and everybody there. Of course, Tita Marge. Good morning. Kita mo, yung mo, yung pahirin ako. Wala pag mas tagani. Speaking in English is nose bleeding. Importante gwapa ng angle ko JM. Correct. Sige. Sa mga EFC da screenshot yung pinaka beautiful. Ready! Pilipay. Pilipay siya dadan. Di na tataman. Di ka natin kay na. Kay Ryan Barsonelia Balumaga, good morning man. Marsky Precalin Girolio. Kay Jeanette Delino, good morning din sa imo Jeanette. Of course kay tita mo, Mimi Martinez. Kag sa pamilya. Andy Saludares, nagpahabol pa. Happy 60th birthday kay Kagawad J.R. Vargas from Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Happy birthday to you. Makuha ni sila, papareho ni sila, pilakadlaw ni Mami Ni Ems. ni Kagawad Ems. Gani na mo pa ni Muno ko. Taga Pontevedra daan mo. Yan. Ahay. Sige lang Ahay. Ricardo Pasquin, good morning man. Antonieta Baha. Kay Noy Gonzales. Si Kwani. Si Erwin Gonzales, ni sabla pa sa Mao. Okay. Noy, Kung Noy paglambot Erwin. sa Facebook, si Noy na siya. Si Noy. Good morning na lang sa Johnny and Nonoy. Yes, Yan. oo. Kay, Acoustic duo. Oo. Ano, Kita ko sila mga cover sa Ng mga songs. Mga songs. Nami isla, no? Oh, Nami di ba, sila, no? oo. kag of course, kay Sir Tupe Purano. Dugay na, aka Dugay na utang ko. Napambayaran, ha? Oo. Edwin Escopel, classmate, good morning din sa imo. Oo, sa kay San Vicente Ferrer. Do kon man na yan si San Vicente Ferrer. Do San Ga- Post man na yan. Gani ang picture, gani ano. Tiki ka tanaw siya yan, ano mo. Amo na yan ang patron saint sa dira sa Talisay. Oo. Kabalo ka na nga dumiyara na do panata gani nga every Friday masimba sa Talisay. Oo, sa una, simba kami sa Talisay. Di ba namin, na Daila Church. Kaysa, Yes. Kaya mo na da ang do mo na ganing Talisay do ka unique na sa Talisay kay do duha na dang ilay nga patron saint. Mo na. Ang isa mo na si San Vicente Ferrer. Patron saint na sa sang mga masakit do something amo na. Nga may mga balati. Amo na nga may Di ko mga kalaban familiar na nga panata. Ina may mga balatian Yes, kahit nag-alo. naman yan ako sa ambience actually sa ila church action boy. Kaya very neat, bala kay puti. Actually, ako daw wala pa ko sulod gid sa simbahan. Nakaagi lang ko bro ko sulod sa simbahan. Nakaagi ko da nga daw nagmaninoy ko. Dra ang bunyag to nagmaninoy ko galing kay way ko ka sulod gid tungod nga daw sa daming nga gawon ko bala. Abi ko dugo nag-aaso-aso. Ikaw. Oh, Hindi man. Sa simbahan ko yung nagdako sa Ay, good. kumbento. Amo na iya. Dra ko yung nagdako. Wala mo Perfect. ko gaaso. Nagdako. Nga Nagdako. literal nga nagdako. Kaya ka na mo, pagkao. Charot lang. Ate, sige. Standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginatugutan na nga makagwa sila balay para sa non-essential trips ang mga senior citizens nga nakakumpleto na sa COVID-19 vaccine sa idalom sa General Community Quarantine kag Modified GCQ. Sunod kay Roque, ginhimo sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang desisyon sa Huwebes. Dunga pa ni Roque, subject ini sa mga kondisyon pareho sa pagdala sang vaccination card kag minimum health protocol. Samtang, wala naman ginatugutan ang interzonal travel para sa fully vaccinated senior citizens magluwas sa point-to-point travel. Mayoriya sa mga Pinoy ginasunod ang basic COVID-19 protocols pareho sa pagsuksos ng face mask, paghugas ng kamot kag distansya sa ibang nga tawo. Sa National Surveys and Social Weather Station sa unang quarters ng tuig nga ginpatigayon sa Abril 28 kag Mayo 2, nagwa nga 75% sang adult Filipinos ang nagasiling nga masami sila nagasuksok sang face mask sa pagwa sa ila sini nga puloy-an. 67% naman ang nagasiling nga makapila sila ka beses nagahugas ng kamot sa isa ka adlaw. 58% ang nagadistansya sila sa isa ka metro sa mga tao sa gwa sa ilabalay, kag 53% nagasuksos ng face shield sa pagsakay sa depasahero nga salakyan. Sa ibang pa natin ng balita nasyonal, ginpahayag sa Commission on Elections nga gina-set up na ang satellite registration sa mga lugar nga wala sang kaso sa COVID-19 bilang kabahin sa pagtinguha nga mapasaka ang populasyon sa mga botante sa 2022 nga eleksyon. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, nagapag-iangot man ang komisyon sa naglain-lain nga organisasyon para sa voters education and registration campaigns. Duga pa ni Jimenez, isa sa standard sa pagtukod sang satellite registration offices among nga 0K sa COVID-19 ang lugar. Ginklaro ni Jimenez, wala sang satellite office sa National Capital Region bagon sa mataas nga rate sang COVID-19 infections. Ginbasura naman sa Office of the Presidential Advisor in the Peace Process ang panawagan sa liwat ng pagbuhi sang peace talks sa tunga sang gobyerno kag Communist Party of the Philippines. Sino sa OPAP makonsideran nga exercise in full futility ang negosasyon sa liwat ng pagbuhi sang peace talks sa karon nga dako nga benepisyo nagahatag sa mga Pinoy sang ginimplementar ang Executive Order No. 70. Ginamando sa Executive Order No. 70 ang pag-usar sang whole of nation approach agud tapuson ang local communist armed conflict. Patay naman ang tatlo ka mga mangunguma sa Masbate City matapos ang inaligar peke ng enkwentro sang rebelde nga New People's Army, Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines. Pila ka adlaw matapos ang kontrobersyal nga pagpatay sa FEU football player nga si Keith Absalon sa among nga syudad. Sa Hunyo 8 sa matabo ang insidente sa Sitio Porang, Barangay Anas, Masbate City, bagay nga ginaimbestigahan sa karon sang kilusang magbubugid ng Pilipinas Bicol sa Commission on Human Rights. Sunod sa KMP Bicol, ginparakan sang lutang sang 2nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division kag PNP Masbate ang Barangay Anas para ipagwa nga may inkwentro sa NPA. Naebaluan kalakip sa tatlo ka mga mangunguma nga ginkuha kag napatay amo sanday Tony Poligrates taga Villahermosa Kawayan, Boy Briones taga Barangay Matipuron Milagros kay isa pa ka wala mahingadlan nga biktima.
Sa katapusan nga balita national, yara na sa kustodiya sa Philippine National Police ang 7 ka mga pulis nga involbado sa pagpangluthang kag pagpatay kay Calbayog City Mayor Ronald Aquino. Nakilala ang 7 ka Sanday Police Lieutenant Colonel Harry Sucaire, Police Major Shirel Tan, Police Captain Dino Goles, Lieutenant Julio Orneza Jr., Police Senior Sergeant Neil Cebu, Police Senior Sergeant Edsel Omega kag Patrolman Nino Salema. Sino kay PNP Chief General Guillermo Eliazar, ibutang sa restrictive custody 7 sa Integrity Monitoring and Enforcement Group kag Police Regional Office sa Eastern Visayas. Ipaidalo man 7 sa investigasyon sa National Bureau of Investigation. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Good morning lang dira kay Shabina Aquino sa Saudi Arabia, kay Dennis Richard Timor Roma, Marilo Camento, kag kay Helka Baltar Galapin, ginatamyaw niya ang iya pamilya sa Barangay Bakong sa Maaw. No? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo. Good morning. Standby na kita sa action report, second portion. Upod ka action, Art Tayhopon. Ang inyo din nga news team. Action, Eden Abosa. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,